Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Sumag Barangay Council, wala pa sang desisyon kung batunon ang floating restaurant nga proyekto sa syudad. 52 anyos nga lalaki biktima sang hit and run, patay. Sa balita nasyonal, mga fully vaccinated healthcare workers makabato na sang booster shots umpisa karon nga adlaw. Hagna nga pag-ban sang substitution para sa electoral aspirants talakayon sa Senado. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Nobyembre 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Aksyon Eden. Good morning, Action Boy. Kasi sising mo nga OOTD, OOTD naman. OOTD. OOTD, atong nagaliin niya. Tapos Gina da mo. OOTD. Yes. No, you look beautiful and sexy today. Wow, thank As you so always. Wednesday mo na? Yes. Wednesday is Buraw Day. Hindi na mo? hindi na. Bigo sana ka karon. Sige ha. Happy Wednesday sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Dira kay Nerwin Sakmar, good morning Florencia Villacampa sa La Union. Good morning man dira sa imo. Always gini siya blara mo no sa La Union. Oo, do naka-alarm na Naka-alarm na guro siya ang Action Yes. Radio. Okay. Sa kay Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay. Dennis Richard Tibor Roma. Ano no? Ha. Beautiful Wednesday. Abi guro hindi ta kabalo. Kita Kay pa Ma'am yung Vanas- joke box to ya. The joke box. Dagdagan mo lang niya. Gika siya Oo, Humili Gcash tayo na, niya. please. Kay Mama sa Mayo, Miss Jinky de Alagdon, good morning sa inyo. Martin Aliling, Suzette Alunan, kagay Pretty Mahilom. Good morning man sa kaibigan natin Romel Gallo. Sir, good morning. Kamusta ang bulwakasyon ta dire? Ang tiner-tiner ta di sa City of Smile. Hindi na sa bakasyon niya, for good na siya. Ay, for good. For Ay, good na okay. siya. Siguro mabalik naman na siya sa Las Vegas. Bakasyon na lang. 2023. Amo nung bakasyon naman. Oo. Islan ko lang karon akong earrings. Hindi balanon sa ano. Hindi ka tao, no? Oo. Islan ko later. Daw amo sa isang kulor mo. Color sang mask. Asang mask gani. Oo. Anong color mo? Brown kuya, wala hindi ko black. Kay Roger, kabin ko makita mayo. Roger Sildres. Sige. Good morning. Monitor sila ko sa Manila. Good morning.
Kay Mark Moises, may agaman, nga peta ko no greet lang, family sa La Carlota, kag Isabela ni Guro. Chodorico kag Luntaw. Kay Psycho Belinda, good morning. Shout out ko no watching from Saudi Arabia, taga Hacienda, Parnaso Psycho family. Kay Dennis Richard Tiboroma, isling tag 30 kilos nga arito. Sige, mangita ko later. 30 kilos. Kag kuwan nga man nabi ang way na yung si Dennis labi lang may arak mo mga ritos so nga daw mga marine inspired nga mga ritos. Oo, mga isda. Tulad na sulod sa ano. Gali kay dito may kitaon sa camera. Sige. Standby na kita mag-aksyon sa aton mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos ang nagaligad sa tak na alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Ginpahayag ni punong barangay Rodney Carmona sa barangay Sumag nga wala pa sang desisyon ang barangay council kung bala ilabatunon o kung hindi ang floating restaurant nga proyekto sa syudad. Ang nga proyekto ang nagumpisa sang nagapangalagad pa si Anay Congressman John Orola bilang City Administrator sa Bacolod. Suno kay Carmona, tiyalikdan niya simana iya na istorya si Orola, kagin palambot sa iya nga yaran na sa syudad ang mga dokumento sang proyekto. Ginpaatag ni Carmona, nga ang City Engineer's Office amo ang end user sa proyekto kag wala pa may buloan kung ini ay turnover sa barangay kag kung batunon ini sang council. Suno pa sa kapitan, kung turnover ang proyekto sa ila, dapat masiguro ang seaworthiness sang floating restaurant bangod duha na ini katuig nga wala napaandar. Una na nga ginaduso ni Orola nga i-convert ang floating restaurant pakadto sa livelihood floating center nga may coordination sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ginpaagma ni Kapitan Rodney Carmona sa Maray Sumang nga 7 ka mga purok ang makabenepisyo sa San Jose 1, Barangay Sumag, Syudad sa Bacolod. Suno kay Carmona, antes na man ang flood wall, magkabing nga flood-prone area ang purok San Jose, Mabinuligon, Providence, Fatima, San Miguel, Santo Niño, kag Nami-Nami 2. Nagpasalamat si Carmona kay Gasaytaya sa sining proyekto nga makabulig sa mga pumuloy kay lokal nga turismo sang barangay. Suno kay Carmona, pwede pa nga ma-extend ang esplanade tugtog 2 kilometro pakadto sa purok GK. Bukas na sa publiko ang Sumag River Esplanade matapos ang inaugurasyon na lakip man ang gintukod nga flood wall sa Purok San Jose 1, Barangay Sumag sa kahapon nga adlaw. Ginpatigayon ang inaugurasyon kadungan sang Martisan Festival sa Barangay Sumag kagin pangunahan ni Congressman Greg Gasataya upod si Kapitan Rodney Carmona, Barangay Council kag iban pa. Ang proyekto ang nagalaba ini sang 490 metros. Suno kay Congressman Gasataya, ang proyekto isa ni ka flood wall kagindugang na lamang ang esplanade para mas maayo ang lugar. Ginanunsyo sang kongresista nga mayara sang dugang nga pondo nga napain ang gobyerno nasyonal para sa extension sang proyekto tungtol sa Purok GK sa masunod nga tuig. Matapos yung turnover ang proyekto, ang Barangay Sumag na ang mag-maintain sa lugar. Ini na ikaduha nga esplanade sa Bacolod, una sa kilid sa Bacolod Government Center nga sunod sa kongresista, nagapadayon pa ang amo nga proyekto. Ang kabahin sang pagpahayag ni Congressman Greg Gasataya. Sa iban pa nga balita lokal, patay naman ang 52 anyos nga lalaki matapos aksidente nga nabungguan sang SUV tak na alas 11 sang gabi sa Circumferential Road, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Giovanni Padua, residente sang Manunsi Baybay, Barangay Zone 5, Syudad sa Talisay. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Staff Sergeant Richard Demala,
Sakay si Padua sa iyang motorsiklo halin sa east pakadto sa west nga direksyon. Sa aksidente nga nabunguan sa isa ka wala makilala nga SUV nga nagapadulong sa amuman nga direksyon. Dugang pa ni Demaala nagpalag yung driver sa SUV kag wala naging balikan pa ang biktima. Giningaga pakunta ni dala ang biktima sa Corazon Ocsin Montiliban Memorial Regional Hospital apang ining gindeklara na nga patay. Prioridad karon sang bago nga PNP chief ang pagpatuman sa matawhang eleksyon sa 2022. Suno kay Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Ining isa lang sa palayag ni Leonardo Carlos. Sa iya nga mensahe, duwa man ni Solis, ini karon ang preparahan naman sang PRO 6 na ebaluan may pila ka lugar sa probinsya nga hotspots o area of concerns sa panahon sang eleksyon. Sa katapusan nga balita lokal, dako naman nga bagay para sa grupo sang transportasyon sa Negros Occidental kay syudad sa Bacolod ang inaduso nga suspendiyon ng excise tax sa gatong. Sa interview sa Aksyon Fighting Line ginpahag ni Undok Secretary General Diego Malacad nga bentaha ini sa mga driver nga mong mas naapektuhan sa tama ka mahal nga presyo sang gatong. Naglaom si Malacad nga ila may eksperyensyahan nga makaganar sa nagkakaigo kag hindi na nga husto lamang sa gatong. Ang kabahin sa pagpahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad. Mga fully vaccinated healthcare workers magabato na booster shots umpisa karon nga adlaw. Samtang hagna nga pag dumili o kung pagban sang substitution para sa electoral aspirants, talakayo naman sa Senado. Ang detalye sa aton Balita National sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud sa kay Vasi Tofa Godra, maing agaman, kay Miss Jinky de Alagdon, of course, natamyan niya si Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, Noel Omar, kag makatapos ang kuan sa Energy Fans Club. Good morning mandira kay Miss Lily King, Raymar Swatu Imperial, kag Alma Oligon, kag Sirela Samar Aguilion. Good morning dira sa inyo. Kag kay Richelle Aguarense, morning man, kag happy birthday sa imo Richelle Aguarense. Okay. Well, galing Section Eden, no? John Ray Amador, good morning man. Cecil Hipti Batindaan. Kag kay Jody Alagdon, kag Lolet di Alagdon, dira sa Don Salvador Benedicto. Good morning sa inyo. Kag sa pamilya Apil dira. Sa pamilya Villaflor, Villa Luna, good morning good sa inyo. Sa Refuela family, no? Kay amigo naton Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan, good morning. Dula ako ng signal sa FB, sa FB guro na sa amigo, no? Sa kay Ray Tuhaw Tinosan, maang agaman, kay Deloterio Acosta Gari, tanya tani bago ko magpuli sa Negros makaagi ko sa aksyon why problema gari ano agi lang di kung may time ka kay Melvin Piñafiel, good morning man. Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, kay Wen Arguelles Jacinto, watching from Cadiz Viejo sa siyudad sang Cadiz. Alex Fuentes, kag Juvie Monares. Kay Marsky Prescalin. Teka lang ha. Kay balokang ako niya cellphone niya hindi kumpleto blangalan. No? May utod siya, no? Marsky Prescalin Herolio. Good morning sa imo. Sa kay Jacqueline Marino sa Boulevard Barangay 13. Sa kay Bia Jonathan. Sige, tamyaw niya man si Ma'am Van, kag si Miss Jinky. Maria Teresa Hofelania. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, hello guys, bao super nice ang OOTD mo, Miss Eden. Happy hump day man sa imo dira, and I'm happy got all my booster shots today. Mayo pa si Ma'am Van, naka-booster shot na siya, no? Very good, good. Mas stronger ang aton nga defense against sa sining virus. Kung may booster shot kita, no? Sa kay Chel Zamora, good morning man. Jerry Boy Cortez. Enzo Aboso, may aga sa imo kagawad. Kay Melchor Melos, good morning man. Kag kay of course kay Ma'am Luisa Luing Melos dra, may aga man sa Bago City. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Kag kay Virgil Ligaspi Coloso, good morning man. Happy birthday gali sa akon upod so na bala sa KB, no? Si suon ko Maria Victoria Sariego Alvarez. Happy birthday sa imo, Bik. Maria Victoria Sariego Alvarez. Suon, may happy birthday sa imo
sa karon nga adlaw, no? Kag ito ako naman. Magagaman dira sa aton nga mga kaaksyon sa Libertad Public Market. Good morning dira sa inyo sa aton mga kaaksyon sa Burgos Public Market. Dira sa may barangay Handumanan, sa may Hutuda bala, no? Sa barangay Handumanan. Good morning dira sa inyo, no? Kag sa mga taga barangay Banwasa La Castellana, sa aton dira nga mga avid listeners sa La Castellana, maayong agaman sa inyo, no? Kag si Leo Talaban da, amigo ta Leo Talaban, good morning. Kay Mamerx, Mamerx Martir sa may tourism office sa La Castellana, good morning. Dira sa kay SB Laho, sa tourism office man sa Banwa sa La Castellana, may aga sa imo, no? Kay Ruby Fukihara, good morning man. Kag kay Hadako Maria Rivera Murayama, sa imo man, happy Wednesday dira man sa Japan, no? Kay Marjon Rivera, kay Anthony Rivera, kay Michiko, good morning sa pamilya ni Tess, no? Ni Maria Murayama. Kag dira man sa kay sa mga taga Silay naton dira nga maka-aksyon, maayong aga sa inyo. Sa mga taga Talisay, sa mga taga Bago, sa akon kasi manwa sa siyudad sa Bago, no? Kay Erwin Dicatoria Gonzales sa Barangay Maaw, sa Barangay Maaw, damo-damo mga listeners, no? Gisal Franco, maayong aga sa imo. Sa kay Erwin Dicatoria Gonzales, good morning man. Si Winston Goles dira sa Barangay Recreo sa Pontevedra, maayong aga. Kag may lang nga pag-monitor, no? Dira sa DK Kapihan sa may La Carlota, sa kay Hugh Christ Gabriel sa mga nagapangapi dira, good morning dira sa inyo, no? Sa tanan nga mga nagapangapi bala subong aga, sige, no? Mainit nga pagpangapi sa medyo matugnaw naton nga kagahon karon nga adlaw Miyerkules. Diri sa siyudad sa Bacolod medyo kuansa gatupa-tupa ang ulan dire. Hindi man mabaskugid, pero nagatugas ang katugnaw kag medyo ang aton sini nga mga kaaksyon halong-halong lang sa aton sini nga pagbiyahe kay medyo madanlog ang dalan, kay nagatupa ang dutay nga ulan, no? Sakay Kano Ureta dira, good morning man sa imo, from Magalion. Sige, Moises Padilla, good morning dira sa mga taga Moises Padilla. Maayong aga sa inyo nga tanan, no? Standby na kita sa aton nga mga balita nasyonal. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon, ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Department of Health nga maka-avail na sa COVID-19 booster shots umpisa karon nga adlaw ang mga fully vaccinated nga mga healthcare workers. Sa advisory, ginrekomendar sang DOH nga Moderna, Pfizer o kung Sinovac ang gamiton nga booster doses. Sunod sa ahensya, ang Sinovac ang gitanyag nga booster shots sa mga fully vaccinated sang Sinovac vaccines. Ang guidelines ang indiyon sa National Vaccine Operations Center. Naibaluan, nagpain sang 45 bilyones pesos nga budget para sa COVID-19 booster shots. Talakayan naman sa Senado mga hagnang nga tuyo iba ng substitution para sa electoral aspirants nga voluntaryo nag-withdraw sa ilang kandidatura apang ining mahimo patigayonon pagkatapos matalakay ang inadusong nga 2022 nga national budget. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, mahimo nga miyendahan ang existing nga mga lahi apang sa karon. Tama na kauli rason nga nalantaw sini nga kung may panahon pa matalakay ini pagkatapos sa national budget kung bag-o na nga Kongreso magahatag pagtamod. Una diri gininsista ni Soto nga kinahanglan sa gintalana lamang nga petsa ang pag-file sa kandidatura. Filing sa Certificate of Candidacy para sa 2022 nga eleksyon gintalana sa Oktubre 1 tugtog 8 apa madamo nga mga politiko nag last minute filing paagi naman sa substitution nga gitugutan tugtog sa Nobyembre 15. Ginpalayag naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga nagnubo ang kadamuon sa mga naglapas ang health protocol. Sa data ng pagwa ni Anyo, naglambot sa 9382 ang record nga violators umpisa Nobyembre 7 tugtog 12. Ini ang mas manubo sa datos ng record sa Oktubre 31 tugtog Nobyembre 6. Sa naglambot sa 107,858. Sa record, 62,777 dire ang nadakpan nga wala nagasuksok sang face mask.
789 ang nagpatigansong mass gatherings, 29,616 ang wala naka-social distancing. Kinahanglan na sundon sa mga pribadong establishmentong pulisas ng gobyerno nasyonal ngayon voluntaryong pag-usar sa face shield sa mga lugar ngayon paidalom sa alert level 1, 2, kag 3. Giniwan ni acting presidential spokesman Carlo Nograles ang anunsyo matapos aprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa Interagency Task Force. Ngayon voluntaryong pag-usar sa face shield sa mga lugar nga naka-alert level 1, 2, kag 3 kung sitwasyon sa COVID-19 ang paghahambalan. Sunod pa kay Nograles, buot silingan sa voluntaryo among nagadepende sa individual kung mag-usar sa face shield kung hindi. Madumduman Agosto tuig 2020 ang ginmando sa gobyerno pag-usar sa face shield sa pampubliko nga transportasyon kag sa mga commercial establishments sa tunga diri ang opinion sa mga medical professionals. Iyon pahayag naman sa Department of Education nga nubanday siya lamang sa isa ka gatos sa eskwelahan ng tugutan sa pilot limited face-to-face classes. Ang nakaumpisa karon akong kahapon nga adlaw ang petsang intalanan sa ahensya para sa pagtugot sa mga estudyante nga makakadto sa eskwelahan apang limitado lang mga kapasidad. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, wala madayon ang face-to-face classes ng tatlo ka eskwelahan tungod may pila ka manunodlo ang nagpositibo sa COVID-19. Sa ibang pangabalita nasyonal, ginsuspinde naman ang pilot in-person classes sa tatlo ka mga pampublikong eskwelahan sa Zambales matapos pa yung pila ka mga manudlo ang nagpositibo sa COVID-19 pagi naman sa antigen test. Sunod sa school divisions sa Zambales ang antigen test ang ginipatigayan sa itong Domingo sa San Marcelino National High School kag Baliwat Elementary School tanan sakop sa Banuas ang San Marcelino. Ginpauntat man ang klase sa Banawan Elementary School sa Banuas ng San Felipe bangon nagahulat pa sa resulta sa ang mga manudlo sa ginpatigayan nga antigen test. Ang pagpatigayan sa antigen testing ang kabahin sa requirements sa Memorandum of Agreement sa tunga sa school officials kag local government units agud masiguro ang safety sa indigenous people communities batok sa COVID-19. Ginpalag naman ni sang Alliance of Concerned Teachers nga sitwasyon sa tatlo ka eskwelahan sa Zambales ang nagapamatuod nga kinahanglan ang mandatory testing sa mga manunodlo sa pagbalik sa face-to-face classes. Inyong mamatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.